Villa de Arevalo, commonly known as Simpvilla or Arevalo, ni isa sa 7 ka mga distrito sa siyudad sang Iloilo. Ang third oldest Santo Niño figurine ang makitaan mismo sa simbahan sang Villa Arevalo. Ang ini nga lugar ang ginmasagan bilang flower capital of Iloilo tungod sa flower garden nga ginapanag-iyahan sang pamilya Abangan. Maliban pa sini, ang Villa Arevalo sikat pagi sa paghimo kag pagbuhat sang palupok kiini isa pa nga pangabuhian sa mga tawo. Kada third Sunday sang January, ginaselebrar ang kapistahan ni Senyor Santo Niño kag isa mga highlights sang Arevalo amo ang fireworks display. Hindi madula sa mga piyesta ang mga kioskohan nga kung sa diin inyo makita ang mga nanari-sari nga mga pagkaon pareho sang inasal kag mga isda. Mga ilimno ginapangita gid sa mga tawo kaangay sa mga pamatanon, babayi man o kung lalaki, kay diri ginapakita nila nga naga-enjoy kag ginaselebrar gid nila ang kapistahan ni Senyor Santo Niño. Sa peryahan nga ginadugukan sa mga kabataan man o may edad, makita gid ang masinadyahon nga paulog sang ila kapistahan. Lain-lain nga mga hampang inyong masaksihan kaangay sang ruleta, color by color, Ferris wheel kag madamo pa. Nalipay gid ang mga manugbaligya kay tungod madamo ang tawo, dako man bentang ilang malikom parehas ang street food vendor nga ini. Nag-start today 2007. Perlin sa una bakit mo subuto kayo ba nakita? Kailangan kapatindog na kulay, mabakalaki sa lakyan, mabakalaki. No, kamusta ba di mga tao din ang mag-celebrate sila ka fiesta nila? Okay man. Taga-diri kaya ng house nila? Hindi, taga ka na pala. Narevalos, ano na district. Kamusta subong niya nang i-compare mo sa last year? Or sa pinapay ka to? Serious lang, wala man ganun. Okay naman ang income. Ang fireworks display sang Villa amo ang highlights sang ila kapistahan nga ginugukan kag ginabantayan sa mga pumuluyo kag turista kada tuig. Yearly nga mo nga no mga contest sa kada tuig may fireworks contest. Kaya mo ina ang itsura. Amo ina ang meaning din ang itsura. Amo gina na ang crucifixion. Yearly gina-preparahan. Amo gina na ang Eucharistia. Mga pila ka bilog ang ga-join sa fireworks display. Usually last year ulo ang contestant sa subong siya lang. Ang ginahulat sang tanan ang pagsugod fireworks display kag madamo gid nga mga bisita ang nagtangkaangay sa the Honorable Mayor Jed Patrick Mabilog. Ang isa kapatinalagon pataway nga celebration inon Honorable Vice Mayor sa Manila nga si Isko Moreno kag mga turista nga naghalimpas sa New York City. May siyang katig pumalasakop nga may lain-lain kag manami mga disenyo. Sa kada lupok sang fireworks, mabatian gid ang sinditan kag hinugyaw sa mga tawo. Ini nga fireworks display ang nagaganyat sa mga turista na bisitahon ang Villa Arevalo para sa ikasangkad sang lugar kag syudad sang Iloilo kaupod naton si Senyor Santo Niño. Viva Senyor Santo Niño!